Kuya Bibo, maayong hapon sa imo kag sa tanan mo nga mga listeners. Ako si Joanna Kuya Bibo, kag tumandok gid sang 4th District. Pero diri naman nagaobra kag nagaboard sa syudad. Single mom ako kag may isa ka 5-year-old nga anak nga lalaki. Kuya, mahambal ko nga hindi nangin madali ang inagyan ko sa love life. Ang amay sang akon anak si Edison. Ginbaylo kami sang anak ko sa iban nga babae. Isa ka tuig sadto ang akon anak kag sang nagtinonto ang akon ex-partner. Nagluib siya sa akon kag akon kagustuhan Kuya Bibo ang makigbulag sa iya. Kay hindi ya lang ako kaisa gintonto, kundi kapila ka beses. Kapila niya ako gintraidor kag liwat-liwat nga nakikipagrelasyon patago sa babae niya. Kapila nagpangako nga hindi na magliwat. Tagaan chance kag hasta nga amuman sa gihapon ang ginahimo niya nga mga sala. Pabalik-balik na lang. Hasta nga nagdesisyon ako nga magbulag na lang sa iya kaysa sa mas stress ako ya permi Kuya Bibo. Pero ang anak namon, wala ko man gindalok sa iya kag mangin sa iya pamilya. Oo Kuya Bibo, okay gid ang pagtratar sa mga ginikanan niya mangin ang mga utod niya sa bata ko. Halos kada weekend, ginahulam nila ang akon nga baby. Kay nahidlaw ko no ang lolo kag lola niya sa iya. Kami naman niya sang ex ko nga si Edison. Wala na kami sang relasyon. Pero kung kaisa, nagaistorya man kami sa mga bagay-bagay parte sa ikaayos ang bata. Pero wala man naglawig ang relasyon nila sang babae niya nga ginbaylo sa amon Kuya Bibo. Nagbulagay naman sila sadto kay may bag-o naman nga nobya kuno si Edison. Nawala naman lang gani ato sa akon kay ginutod ko na ya ang akon kaangtanan sa iya. Kuya, si Edison wala man nagapabaya sa amon anak. Mangin iya nga mga parents, palangga nila katama ang akon bata. Isa lang kami ka lugar dito sa amon, gani nga hindi ko man malikaw ang akon anak sa ila sang dali-dali. Sa akon, okay man lang Kuya Bibo. Basta ako, nagprangka sadto sa iya pamilya nga makigbulag ako kay Edison tungod hindi na ako kaagwanta pa sa mga pasakit kag mga paugtas niya sa akon. Grabe nga stress ang natuga sa akon ni Edison sadto tungod sa pagkababayaydor niya. Kung saan tos kuya, nagtry man ako nga magpakamartir sadto para lang hindi maguba ang amon niya pag-ubdanay kag hindi maapektuhan ang amon anak kung magbulagay kami. Kaso, waay gid ako kaagwanta, gani gintapos ko ang tanan sa amon. Mahambal ko nga puro lang ako paayon sang una, kag nag-abot man sa point nga daw kabugat na gid dalon sang akon nga nabatyagan. Hindi maagwantahan ang paliwat-liwat nga pagpanunton niya sa akon. Hindi na ya sakto nga mapainto na lang ako kag magpasugot na lang ako sa mga gusto niya matabo perme nga amuhon niya ako sina. Makasala, madakpan, patawaron, tapos maliwat naman. Gani gintapos ko na ang mahambal ko nga toxic na katama namon nga relasyon. You're listening on Heart Stories, and music and Heart Billionaire. Subscribe now.
Ka-winners sa pagpadayon ta sa Heart Stories ni Joanna. Kuya Bibo, amo na inaamon nga nangin set up. Civil katama para lang gid sa bata. Una, akuon ko Kuya Bibo. Hindi na ako tani gusto nga may kangtanan pa sa iya. Kag wala naman ako tani plano nga mangayo pa sang suporta sa iya. Kaso, hindi ko man mahimo idalok sa pamilya niya ang anak ko. Kapin pa sa iya ginikanan, kay nagapakituoy gid sila nga kilalahon gihapon sang bata ang iya tatay. Kag maski sila man, kag para wala na lang sang gamo, nagpasugot ako Kuya Bibo. Ginistorya pa ako sadto tani isang ginikanan niya para tagaan pagid sang isang ka-chance si Edison. Pero wala na ako nagpasugot. Sa tuod lang kuya, nakasulod pa man ako sa bag-o nga relasyon. Apang wala man nagdugay, wala man nag-work, kay hindi kami pareho nga mature sang nangin karelasyon ko. Ako ya gusto ko sang makapanindog sa akon kag sa anak ko. Ina nga baton ako kagang anak ko. Subong single ako kuya. Kag siguro manugsulod naman sa 3 katuig nga wala na ako ya nakipagrelasyon. Ginbuhos ko na lang ang tanan ko nga panahon sa anak ko. Si Edison naman, kapila pa man nakailis-ilis sang girlfriend. Kay amo na siya nga daan, babayidor. Wala kakontentuhan sa babae. Kag-abi mo Kuya Bibo, nakalakat siya sa gwa sang pungsod. Kay ginbuligan siya sang bayaw niya kag utod. Maayo man kay nanuto na siya. Wala naman gani ko kabati nga may mga babae pa nga na-involve sa iya. O bago naman nga mga chicks. Pero, syempre, ano pa abing expect mo sa tao nga do hindi mabuhi kung hindi ka pinang babae? Ambalon mo man nga kabiter sa akon kuya, pero matuod ina. Kagamoy na mga pinang-obra niya sang una. Tama kabutigon abi nga klase sang tinuga. Wala ka kontentuhan. Pero mahambal ko man Kuya Bibo nga maski amo sina si Edison. Wala gid siya sang kakulangan sa amon anak Kuya Bibo. Kapin pa nga may medyo ara-ara na siya sugod sang nakapa-abroad siya. Amo lang na, why gid ako ya salig sa iya nga klase sang tao. Naglipas lang ba ng tinuig kuya nga mahambal ko nga wala kami pakialamanay. Basta sa bata nagaistorya kami kung may kinahanglanon nga desisyonan. You're listening on Heart Stories, on Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Pabalik diri sa Heart Stories kag sa pagpadayon ta sa istorya ni Joanna. Kuya Bibo, balik sa akon love life. Kadamo man sang nagpabatyag sa akon. Pero ambot nga ado wala na ako ganaya nga magsulod sa mga relasyon. Kapila man ako nagtesting nga magpilit nga mag-entertain sang manog pangaluyag. Pero waay man nag-work,
Kay daw hindi ko gidya feel pa. Daw makahambal ka nga nadudla na gid ako ya sa relasyon. Pero kuya, akuon ko sa imo ang ginikanan ni Edison kag ang mga utod niya. Ginapamilit gid nila kay Edison nga balikan na lang ako kay libre man kuno ako kag amo man siya. Pero dawa ay gid ako sang salig sa tuod lang Kuya Bibo. Kay man hasta subong. May mga bali-balita pa man ako sa iya nga may nobya siya kag isa pa. Kag basi masakitan lang ako liwat. Sa tuod lang, ang anak ko kun magpalapamangkot permi. Nga ako no hindi namon kaupod si papa niya. Abi mo Kuya Bibo, nagatalikod lang ako kag daw matulo ang luha ko tungod nasakitan ako. Kay daw hindi ko mapahangop sa bata. Nabudlayan ako mag-explain sa iya sang matuod nga rason nga wala kami nagaupod sang papa niya. Ano abi ihambal ko sa bata Kuya Bibo? Nga hindi ako kay si papa niya babayidor? Nga hindi na ako gusto nga mag-antos liwat. Kabudlay katama Kuya Bibo. Kabalo ako nga mabudlay pa hangpon para sa amon anak kay tama pa siya kalamharon. Ang kagustuhan sang anak ko nga magupdanay kami ni papa niya daw naga-challenge siya akon. Apang paano? Kay hindi ko man makita ang ina nga kagustuhan sa iya amay. Sang sining ulihi lang kuya, ginistorya ako ni mama niya liwat. Nga tani ko no, tagaan namon ni Edison sang tsansa ang mga kaugalingon namon nga makasugod liwat para sa anak namon. Nga kuno, hindi pa ulihi ang tanan para kaumpisa kami liwat. Kalimtan kuno ang malain nga mga natabo sa amon sadto. Kag tagaan sang tinion, ang isa kag isa sa amon nga makapanugod kag magmaayuhay na kami. Nga kuno, dako man tani ang kagustuhan sang anak nila sa gusto nila matabo sa amon nga duha. Actually, ang akon parents nakamuno man sina sa akon Kuya Bibo nga nakaistorya sila kuno sang ginikanan ni Edison. Pero di kinahanglan kuno sa amon dapat mahalin ang kagustuhan. Pero Kuya Bibo, imbis nga makumbinsi ako, nagdugang pagidgani ang kainit kag kasuya ako sa iya. Nga parents niya ang manikasog storya sa akon kung iya gusto nga matabo nga makipagbalik sa amon sang anak ko. Pataka gani siya sadto sang tinunto. Subong, hindi siya ka panindog para sa kagustuhan niya nga magmaayuhay kami. Sa isip-isip ko lang, Kuya Bibo, hindi na kuya magpati-pati liwat sa iya. Kag ibutang ang kaugalingon ko sa sitwasyon nga hinulsulan ko na naman. You're listening on Heart Stories, on Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Kag sa ulihing bahin sang sulat ni Joanna. Kuya Bibo, maski ano ka pamilit sa mga pamilya namon, waay gid ako ya nagpasugot. Ano ang assurance ko nga hindi na matabo liwat ang mga pasakit ni Edison sa akon sang una?
Kag siguro kuya, kinhambalan siya sang ginikanan niya nga siya ang maningwa nga maistorya ako. Isa sadto ka bes, nag-message siya sa akon nga gusto niya kuno nga mag-umpisa kami liwat. Kag nagapangayo siya sang kapatawaran sa mga kasalanan niya. Kag kung pwede kuno, tagaan ko siya sang isa pa ka tsansa para na lang kuno sa amon anak. Pero ginprangka ko siya nga hindi na ako kag okay na para sa akon nga suportahan niya lang ang amon anak. Kag hindi na ako magbalik sa iya. Kuya, hasta nga nagpuli na siya diri sa amon sinilang nga September. Kag sige ang pagpangayo niya sa akon sang kapatawaran. Kag sa pagpahibalo sa akon sang kagustuhan niya nga magbalikanay kuno kami. Nga nagbag-o na siya kuno kag tagaan ko lang siya sang tinion nga ipakita sa akon ang kagustuhan niya nga buuhon kami liwat sang anak namon. Apang paano ko siya saligan ni Wat, Kuya Bibo? Kay daw kahapaw man gani sa mga ginapakita niya. Daw hindi ko makitaan sang sinseridad. Kagbasi na pilitan na naman siya tungod kay gusto lang sang pamilya niya. Basta kuya, do kabudlay lang gid magsalig liwat sa iya. Kag hindi ko kaya nga makita ang kaugalingon ko sa sitwasyon nga ginakaluluoy kag ginapasipalahan naman liwat. Kundiin nga okay na ako, Kuya Bibo. Dito naman ako masakitan liwat. Kuya, paano ko mabalaan nga sincero gidman siya kung daw wala man gani ko may makita nga daw gusto niya gidman? Paano ko siya saligan liwat kay daw hindi man gani siya kabalo maghimo paagi nga kuhaon ang akon nga pagsalig liwat sa iya? Ang ginikanan niya ang nagahimo paagi para sa iya, Kuya Bibo. Gani, hindi kuya kasalig kay base ibutang niya naman ako sa sitwasyon nga hinulsulan ko. Kuya, ako man, paano ako makasugod kung puno sang kaugot kay Edison ang akon nga nabatsyagan? Ano ang himuon ko, kuya? Dapat bala patihon ko ang gusto nila nga matabo para lang tuod sa kaayuhan sang anak ko? Amoy na kuya ang akon nga ginaproblemahan subong. Natahap gid ako nga magrisgo liwat upod sa kay Edison, Kuya Bibo. Kabay lang nga magustuhan mo ang akon nga heart story kag matagaan mo man sang oras kag mabuligan ako sa problema ko subong. Sa liwat, madamo nga salamat, Kuya Bibo. Ini si Joanna kag amo ini ang akon nga heart story. You're listening on Heart Stories, on Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Kawinner, welcome back sa ating program Heart Story. And this time, diri kita sa Thoughts on the Matter ni Kuya Bibo sa sitwasyon sang aton sining letter sender nga si Joanna. I can't blame you nga amo ina ang imong nabatyagan sa sabong, Joanna. Hindi man gid basta-basta tuod madula ang emotional baggages sa imo tungod sa mapait mo nga mga past kay Edison. Pero you can never be at peace unless magtuon ikaw nga magpatawad. Ang mga unsettled issues ninyo ni ex mo dapat ina ang una ninyo nga pagatutukan kag resolbaron. But then
open your heart man sa other perspective. Though, may mga gahambal man gid nga, a womanizer will forever be a womanizer. Pero gapati man kita nga ang tao, may chance man nga magbago. Kagkabay nga siya nagbago gid man para sa ikapamaayo sang inyo nga relasyon kag sang anak ninyo. But ina is kinahanglan niya danay pamatud-an kag dapat ina bukal sa loob, Joanna. Kabalo ka, Joanna, ang kagustuhan sang tao nga magbago. Reflective man ina sa iya ginapakita o ginaakto. Kag ina mismo, ma-mirror ina sa iya sini nga mga aktuasyon kag ikaw ang makabinag-binag sina kung may pagbago gid man sa iya. You need time para hibaloon ang iya sini nga sinseridad. Hindi pagdalii kag subong man siya. Kinahanglan niya sang enough nga courage and patience para pamatud-an ang iya sini nga maayo na nga tinutuyo sa sini nga tinion. Trust, love, and respect. Ining tatlo ka mga butang nga ni Joanna are said to be the cornerstones of any successful relationship. So let him prove that he can assure you with these three foundations are said to be spices of a successful relationship. Joanna, don't be afraid nga mag-umpisa liwat. And it's okay to entertain the idea nga gusto niya pamatud-an ang kaugalingon niya nga nagbago na siya. But of course, never allow him to hurt you this time again with the same mistakes. So be smart and be extra careful before you decide. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.